nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabinagid sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangingabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Magsunod ka, sir. Salamat. Do madugay na nga wala matinuan ang palibot sang balay ngayon niya. Nagkakanto mo lang abi kami dire kung may bayar nga maglantaw sa balay kag lote ngayon, sir. Pero subong kinahanglan, permihon na ninyo ang pagbisita dire. Tungod dire na kami maistar. Amo gali, sir? Oo. Sa hindi madugay, masaylo na kami sang pamilya ko sa balay ngayon. Kag kinahanglan namon ang manugtinlo sang palibot. Ikaw na lang kung tani ang gusto ko nga kuhaon? Ate, sige, sir. Saan ka mo masaylo diri, sir? Sa malason nga simana. Kay madamo pa kami sang hilimuson eh. Ate, sige, sir. Mabulubantay lang ako diri. Salamat. Natapos ko na pang impake ang mga kagamitan. Natunugan na si Sanli. Oo. Ginkapoy siya sa hampang eh. Kabay pa nga kung dito na kita sa uma. Hindi na siya pag-atakihon permis ang iya asma. Husto ka, Sandy. Si ang rason, kung nga ang kinanglan naton nga bayaan ang aton maayo nga kabuhian diri sa syudad. Layla. Kag suno kay Doc, mahina kuno kag sensitibo ang respiratory system ni Zanli. Ilabi na kun kayabok, kag sang aso sang salakyan. Kag kinahanglan niya ang matinlo kag preska nga hangin para nga magbaskog ang iya baga. Kag salamat kay nakakita ka sang maayo nga lugar nga bagay gid kay Sandy. Well, ari na kita. Kabugnaw sang palibot.
Tungod madamo ang kahoy nga nagapamunga. Mga prutas. Madali lang ha. Kay buksa ko ang perta. Buksan ko na lang ang gate para nga makasulod ang salakyan. Sanli, anak. Amoy ning aton bag-o nga kalibutan. Mhm. Daw piho man siya nga nagapangulong-hulong sa palibot. Amo matuod. May nga sir. Oh, Sino siya? siya ang anak sang caretaker diri. Amo gali? May nga ma'am. Maayong agaman. Ikaw gali ang anak sang caretaker dire? Oo, ma'am. Kag kumikinhanglan ka mo, kung nagakinhanglan ka mo sa bulig, aral ako sa balay namon sa unahan. Ati, timing gid kay mapabulig kami sa imo sa pagpanindo. Kay dili kami maistar sugod subong. Sino gali ang ngalan mo? Si Kaloy, ma'am. Sige Kaloy. Mapabulig kami sa imo ha. Iplastar natin ang mga kagamitan namon. Kagdason, maninlo kita sa bugos nga balay. Unahon natin sa papaninlo ang sulod sang balay. O galing dili sa gwa. Ate, oo, ma'am. Ikaw ang bahala. Ay, salamat. Naghawan-hawan na gid man ang ari diri sa likod sang balay. Si Kaloy, ato sa atubang nagapanilo. Ana kay bala. Kay makadto ako sa abandonado nga kusina. Nan, amo ini ang dirty kitchen. Wala gali isang pertahan? Gani ginlansangan na lang sa mga tapi, agud nga hindi masudlan. Ani ka bala? Kaloy! Kaloy! Sir? Tawag mo ako, sir? Tapos ka na sa ginabuhat mo dito? Oo, sir. Kuna mo, ini naman ang tinluan naton. Ining abandonado nga kusina. Sir, wala ginapatinluan ini sa amon, sir. Ha? Nga man? Kay gintugon kid sa tag-iya sa nga propiedad nga hindi kid pakuhaw ng nagabalabag ng mga kahoy sa portahan. Sang una pa to, sang sila pang naga-star. Apang kami ng tag-iya sinisubong. Gani, tinluan ko ini. Palihog buligi lang ako. Ate, sige sir ah. Ara na sir, naubos na nato pagkakas sa mga kahoy nga nagabalabag sa portahan. Amo matuod. Mahimo na kita nga makasulod. Ay, ugaling sir, kinahanglan ko nga magpauli. Nagahulat na si nanay sa akon eh. Amo bala? Ate, sige madali lang ha. Kay makuha ko sang kwarta nga isuhol sa imo. Para nga makapauli ka na. Apang magbalik ka na lang diri buwas ha? Oo sir. Ato na si Kaloy. Nakahibalo ako. Nga baliban lang niya ato.
Wala ako sang mahimo. Kundi ang magpaninlo diri sa kusina nga nagaisahanon. Kakapoy ba? Natapos ko man tinlo ang kusina ngayon eh. Uy, hapon na gali oh. Madali na lang magsirom. Ay, masulod na lang ako sa balay. Mapahuway ako sa makadali kag magpaligo. Uy, kahamot sa ginaluto mo ah. Paborito mo ang giluto ko. Maayo inang maganahan ka sa pagkaon karon. Kay nakaibala ko nga kapoy kagid katama. Kay isanon ka na nga nag-ubra dira sa daan nga kusina eh. Gingutom na gani ako sang hinali eh. Sige na. Mapahuway ka na sa makadali kag magpaligo. Kay manyapo na kita. Una nga gabi naton sa balay nga ini. Madamo pa kita sang dapat nga himuson. Aga na gali. May obra pa si Sandy. Wala na siya diri sa kwarto? Sigurado. Nagapanghimo siya. Ay, ibilin ko na lang diri sa Sandy sa kwarto namon nga isano na. Kay mahamuok pang pagtulog niya. Kay maluto ako sang pamahaw para makakaon si Sandy antes siya maglakat. Zanli, anak. Balakat na si daddy, ha? Bye-bye. Wala gid siya makabatyag nga ginalukano siya. Ikaw nang bahala sa iya, ha? Hindi gid siya pagpabay eh. Babayin na lang ang mga hilimuson mo diri, ha? Inagid man ang buhaton ko. Sige na. Lakat na. Kay base kan malate ka. Halong ka sa pag-drive, ha? Sure. Wala na diri si Sanli sa kwarto? Sanli! Anak! Pasi kung ginpangitan niya ako pagbugtaw niya. Kag nagdiretso dito sa kusina. Pasi kung nagapangita sa sang makaon niya. Dito ako makadto. Diyos ko, wala diri ang akon anak. Ginakulbaan ako, ha? Diyos ko, wala nga daan diri si Sandy. Kami lang ni Sandy ang ari diri. Diyos ko, sadiin ko bala pangitaon ang akon anak. Gusto? Sagwa? Basi ko nagwa siya. Dira sa likod ako maagi. Sanli! Anak! Sanli! Anak!
Sanli, ina? Kag-ara sa dira sa bahin nga ina, oh? Mapalapit ako dira, ha? Sanli! Oh, Diyos ko! Ari siya diri sa sulod sang daan nga kusina? Kag na may kahambal siya? Oo, gusto ko maghampang. Oh, Diyos ko! Nagahambal siya sa isahanon. Sanli! Anak! Pa? Mami? Mami? Sanli! Nangin nagwa ka sa balay. Sunod ko lang si Lolo. Ano? Lulo? Karika, mahalin kita dire. Oh, Diyos ko. Sino nga lulo ang ginahambal niya? Nga wala man ako si minakita nga tao sa sunod sa kusina. Oh, Diyos ko. Mamalain ang kakulba nga ginabatyag ko. Kalain, kid! Magabiyan sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Madam, mugyan salamat sa mga radyo. Ako si Ruina Sombra, taga Puro, kagay kay Barangay 2. Madam, mugyan salamat sa mga radyo. Sa swerte sa palengke nakabato sa 500 kay sa grocery. Ngay sa kabaldi diri sa Sinto Market. Gawal ko sa uniforme ko sa palda. Madamo gyud salamat. Basta Radyo Bombo number 1. Seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas? Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato pratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Chris, kadamo sining mga dala mo ah.
Kinanglan mo inatanan. Magpati ka sa akon. Sobra-sobra na ini katama. Ano ka bala? Sana siling ko na. Kinahanglan mo inatanan. Patiha ako. Chris, salamat. Madamo gid nga salamat. Isa ka bulan na lang, mapasyudad na ako. Para nga magkuha sang exam sa eskwelahan nga napilian ko. Dito na ako matinir. Tubtob nga makuha akong resulta sang akong exam. Nahanda naman sang foundation ang tanan nga papeles nga kinahanglan ko. Kag ang mga kinahanglanon ko dito. Nahanda naman tanan ni Crisanto. Apang may ginakabalakan pa ako. Base kung kulangon ang akong sinuptan kung dito na ako sa syudad. Ay, bahala na. Kinuton ko lang sa paggasto ang kwarta ko. Maagwanta ako. Hasta nga makatapos ako sa akong pagtuon. Babe, itakos ini oh. Ba? Sapatos? Oo. Ginbaklan ko ikaw. Tungod kinahanglan mo ina. Sige na. Itakos kung makaigo sa imo. Ginbulubanta ko lang ang size ng tiil mo Sige. Madali lang. Ote. Wow! Kaigo gid. Do tinakos gid sa tiil ko. Maayo ko na mo. Nagustuhan mo? Oo naman, no? Ari pa gito. Lantawa kung nagustuhan mo ang kolor sina. Ba? Ano naman ini? Bukara lang. Sige. Ba? Mga panty? Nga daw nakibot ka gid. Hindi ka magsiling hindi ka magamit sang panty pa syudad. Hindi pwede ditong wala nagasuksok sina, no? Gali. Dito ka karon manyapon sa villa. Ha? Hindi ka magkabalaka. Temprano pa nagapanguway si Maida. Hindi siya makaibalo sang presensya mo. Daw akong ginakibang sa ginabuhat naton nga ini. Kaga. Paano kung matingalang mga kaupod ko nga mga trabahador nga masami ako nagakadto sa villa? Hindi ba lang nga trabahante ka? Natural lang nga may ginasugo ako sa imo kung ato ka dito. Ginasugo ko ikaw nga magigda sa kama. Kag patulugon ako. Sige na. Hindi na ako magdugay, babe. Ulaton ko lang ikaw karon sa villa, ha?
Nakatapos na ako, Ilis. Maamat-amat na ako Basi kun ayawan na sang hulat sa akon si Crisanto. Ba? May nagbukas ng puwertahan sa gwa. Ay, babe. Ari ka man. Nagahimos na ako nga magkadto sa Villa. Nagbagong pinsar ko. Tamaran ako magtiner sa Villa. Dire na ako makaon. Ha? Kwan. Wala ako nakaluto. Wala sa problema. Maluto kita. Buligan ko ikaw sa paghanda sa atong panyapon. Wala man bala natingalang amay mo nga wala ka nagatinir sa balay ninyo? Wala siya. Ato siya sa syudad, nagpa-check up. Nakita ko man si mama mo. Pila ka adlaw na siya nga ari diri. Diri na bala sila matinir? I don't think so. Nga Hindi nila type ang magtiner diri. Nagakadto lang si mama kung ari diri si papa. Apang wala siya nagadugay. Nagalakat man siya dayon. Hindi siya mapahamtang sa doog ngayon eh. Do hindi ka mo vibes ni papa mo, no? He's a jerk. Pati nagalahog lang ako. Nga hindi mo pagtilawan yung istoryahon siya. Hindi makugyapon mamati sa iya. Wala niya na pamatian ng rason sang iban eh. Kung desidido siya sa isa ka bagay, amoy na. Wala ka na sang mahimo agod nga kontrahon pa. Natingala man gani ako kung nga ang nagdugay man si mama sa pagpakigupod kay papa. Kaga ginasuportahan mo siya gihapon sini. Hindi ako magpati nga makahatag pa siya sang kalipay kay mama. Kag isa pa gid, paano ako ganahan magpakigambal kay papa? Kay kilala ko siya. Nagapakanubo lang siya kung may kinahanglan siya sa isa ka tawo. Kag kung may mamatok sa gusto niya, singgitan niya. May mga tao gid man nga kabudlay hangpon. Apang sama-sami, ang rason, amo nga kapoy lang sila. O kung madamo lang ang ginapamensar. Hindi ba lang nga ikaw nang nagapalakat sa inyong kabuhian? Oo. Sa subo nga wala na siya sang ginapaligban, pwede mo siya nang istoryahon sang maayo. Sana siling ko na wala siya nagapamati. Kaga ginapanagihan gihapon niyang dako nga bahin sang stocks. Ginasweldohan lang niya ako. Sige na karon na lang kita mapadayon sa pagsugilanon. Tapuso nato ng pagkaon. Manamit man balang luto ko? Siling mo, wala kang gakaon sang ginatan. Pero dumaubos mo na gani, oh. Aha? May gata gali ni? Ginatan gani, hindi bala? I know. Nagapakuno-kuno lang ako nga wala nakatulupangod. Kag mas nagustuhan ko ini, sang sa ordinaryo lang nga ginatan. Kag ano ining karni nga ginpares mo? Karni na sang kanding, gintapa ko ina. Kanding? Oo, gintimpla ko antes ginbulad. Abi mo? Wala ako nagakaon sang karni sang kanding. Apang napakaon mo ako. Kag
wala ko na saburan nga kanding galingin pakaon mo. Salamat kay nagustuhan mo. Kung sa syudad ka kag magtukod sang kalanaan, masikat ka gid. Day Alura? Oy, Eusebio, may kinahanglan ka pala sa akon? Huo. Ginsugo ako sa mayorduma sa bilya. Ha? May nga aman, Choy? Ay, wala magari ako makahibalo Basta, ginapakato ka lang niya dito. Kag magdala ka na lang kuno dayon sang litsugas. Ate, oo, Choy. Maayo kay wala mo ako ginpahulat sang madugay. Ari na galing litsugas, manang. Hugasi na ina. Kagbuligi ako sa kusina, ha? Madabo ako sang lulutoon. Gani buligan mo ako. Ate, oo, wala sang problema. Salamat. Natapos ko nang ginapaobra ni Maida sa akon. Mapaalam na ako Sa diin na pala siya. Manang? O nga Kung wala ka na sang isugo, malakat na ako Mabalik na ako sa talamnan. Madali lang. Nga anang? May nag-abot ka padala para sa imo. Para sa akon? Ikaw si Alora, hindi bala? Oo. Magsunod ka sa akon. Ato siya sa salas. Sundan ko siya. Amo ining padala sa imo. Ako na lang ang nagbaton. Sa sunod gani, Hindi ka magpadala nga diri mo i-address. Ate, oo, manang. Ato na siya. Nakahibalo ako kung kay sino maghalin ang package nga ini. Hindi na ako makahulat nga makita ang unod sini. Bahala na. Buksan ko na lang ini. Ano palang unod sining jutay nga kahon, Ari na, nabuksan ko na. Ba? Sing-sing? Sobra-sobra ng pagpalangga nga ginapatungod ni Crisanto sa akon. Hala, katahom sang sing-sing nga ini. Kagkadako sang tampok niya nga diamante. May sulat pa nga nalakip. Isulod ko sa bulsa kong sing-sing. Ari na, karon, basahon kong sulat diri sa papel. For my lovely Alora, please wear this ring always.
Hindi na pag-intindiha ang ihambal sang iban. Ako na ang bahala sa ila. Crisanto. Ay, hala! Pamatiyag ko na nagalupad ako sa panganod sa kalipay. Hala! Handa na siyang ipahibalo sa tanan ang relasyon namon. Ayun na? Ay! Kuhan! Oo, wala manang, wala. Kuhan, resibo lang sige manang ihaboy ko na ini sa basurahan. Amo na ako. Bisa nagsiling si Crisanto nga siya nang bahala sa tanan. Gusto ko gihapon siyang masugilanon sang personal. Siguro, hindi naman pag-ukayo ni Maydang basurahan para lang tawon ang ginhaboy ko nga sulat. Ilabi na kay ginhambalan ko siya nga resibo lang ato. Gusto ko kung taning abalikan ang sulat kag kuhaon kay kanugon. Pero, sige na lang Nakahibalo ako. Madamo pa nga sulat ang maabot halin kay Crisanto. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato bratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Somewhere. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000! Ikadwa nga hatag! 2,000! Ikatatlo nga hatag! 3,000! Ikaapat! 4,000! Kag ang imo nga balde sa Damogit salamat sa Star FM kag Bombo Radio number 1. Ako si Alita Mojeca ng Purok Mailiogyon, Barangay 35. Nagdaog sang week 3 sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio kag Star FM. Nagbaton sang 4,000 pesos na cash kag 1,000 pesos na gift pack. Madamogit salamat. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Basa matuod sang luha ang akong pisngi, Carmen. Husto ka. Hindi ko mapunggan ang akong luha. Samtang ginatanaw ko ang barko nga nagapalayo. Carmen, akig ka bala sa akon. Kay wala ko gintuman ang aton plano nga mag-upod kay Owen. Nakahibalong mahal nga Diyos. Ngamoy ng akon hantom sa kabuhi, Carmen. Apang, Carmen, palihog. Hindi ako pagkaugti. Kamu na lang ni Crystal ang akon mga abyan na naghahatag sa ako sa kaisog. Ako nga maantos ko initanan. Kani palihog. Hindi ninyo ako pagpalayo eh. Hindi. Dali diri. Dili ipautos ang kalain sang imubuot sa akon nga dugan. Carmen. Carmen. Subong sina. Magibi ka. Kag ipautos ang imo kalisod sa akon abaga. Bisan ano ang matabo, mapabilin kami ni Crystal nga imo mga abyan. Salamat. Salamat sa inyo, Carmen. Madamo gid nga salamat. Sa iya. Abi, bibi.
namon baby, no? Cute gid yung baby namon. Nami pa ang ngalan. Matthew James. Bo, apo, gid ka kumagdako yan, no? Gasalig ka lang kay palangga ka namon ni mami mo. Kag kun magdako ka na? Ha? Kamaching-ching? Ipamasyar ka na mo ni Tita Marigold. No. Ayaw ba naganganganga ginang baba niya sa kalipay, oh. Si Owen ini masugata ko, ah. Nakabalik na gali siya sa ipagbakasyon. Ari na siya. Hi, Owen! Oh, ikaw gali, Cindy? Ano? Kamustang bakasyon mo? Okay lang. Ang dumdum ko, madugayan ka dito. Hindi. May mga buluhaton pa ako diri. Nasatuman ko nga do sa Maluya ka. Do wala mo naluyagan ang pagbakasyon mo dito? Nga nagkasiling kasi na. Nakita ko nga nagayuhom ka sa akon. Apang nakita ko man ang kasabo sa imo nga mata. May babae ba lang naghimo sina? Wrong number. Pero kung babae ang rason, kung nga na broken-hearted ka, may paagi ako nga nahibalaan para nga makalimot ka. Ano yun na, Cindy? Try me. Kay baro ka, Cindy? Amo gid na nanamian ko sa imo para rahog ka. Thanks. Sige. Basi ko nagadali ka. Mauna na ako sa imo, ha? Bye. Ato na siya. Palalahog ko na ako. Pero ang matuod, sobra pa na isa lahog. Kaya mo ganang matuod, Owen. Pero, din kagid abi makadto. Hindi ako maguntat. Tubtob hindi ko ikaw mapahagop sa akon mga palad. Nakita ko nga masami ka na nagapalibog, Gilbert. Tapos ng eleksyon, kag napadaog mo ng partido ni Elias Mugatara. Hindi nang ginapaligban ko, Crystal. Ano man gali? Si Cardo. Ang bana ni Marigold nga si Cardo. Siyang ginapaligban ko. Nakadumdum ka ginbulong kong yadako nga bukol sa ulo? Kagsamtang ginausisa kong ulo ni Cardo. Nakita ko nga nagsala ang doktor sa pag-opera sang ulo niya. Apang si Dr. Dave ang nag-opera sa iya, hindi bala? Kagtiyo mo siya, Gilbert. Oo. Pero may nakita ko nga sala sa ginhimo niya. May sala ang pagbuka sang iya utok. Nakita ko ang iya sinipinalian. Kag nagsunod sa pinsar ko, nga kung maoperahan liwat si Cardo, kag matadlong ang jutay nga sala ang ina. Basi kung magbalik ang iya kaisipan sa maayo? Gilbert, nakahibalo ka ba sang buot silingon? Sa tion nga makahibalo ang tiyo mo nga ginahilabtan mong iya operasyon, malain ang resulta, sina. Ano nga resulta? Masiling siya nga ginapakanubo mo ang iya pagkadoktor. Kagtiyo mo siya, Gilbert. Mapilasan ang iya amor propio. Kag ikaw pa nga hinablos niya, ang mabuhat, sina. Hindi ako maghimo sina kunding iban nga doktor.
Ang ako niya suggestion ng ina kung pwede. Pero mahibalaan gid nga tiyo mo ang una nga nag-opera sa iya. Oo. Pero suggestion lang ang akon. Kung hindi magpasugot si Marigold, okay lang. Wala masang problema. Pero nga kinahanglan gid nga operahan si Cardo. Wala ka ba na nagapati sa tiyo mo? Nga wala na sang tsansa nga mag-ayo pa siya? Kristal, abansin na subong ang siyensya. Kag madamo sang pamaagi. Moderno nga pamaagi sa pagpamulong. Makig sinang tiyo mo kung makahibalo siya nga ginapakita mo sa iya ang nahibalaan mo, Gilbert. Abi, hindi ka na lang magpahilabot kay Cardo? Apang base pa man lang kung mag-ayo pa siya. Kung matabo ina, kung di magpasalamat si Marigold, nga hindi na siya mabudlayan sa pagbantay kay Cardo. Kag dapat buhaton mo ina, tungod abyan mo siya, hindi ba na? Kag sige lang, bisan nga maakig sa imo ang tiyo mo? Patagan ko siya. Dako ang paglaom ko nga mag-aayo pa si Cardo. Kaya makadumdum na siya sang natabo sa iya. Nakapamasyar ka man, Carmen? Ay, oo. Si Marigold, maapas lang kuno siya. Kay pangitaon pa niyang nga bibi, nga ginpanglagas ni Cardo. Naglinapta ang mga ini. Amo gali? Oo. Anay ka. Nga daw sa may problema ka, ho? Ay, Carmen. Problema gid ini kun matabo. Ano nga problema? Nagsiling si Gilbert nga may nakita siya nga sala sa operasyon ni Cardo sa iya ulo. Kag kun matadlong kunong sala nga ina, basi kung magbalik ang iya pinsar kag mag-ayo siya. Ano? Saan siya makahibalo nga nagsala ang operasyon sa ulo ni Cardo? Sa kalalangan sa pinalian sang ulo ni Cardo. Hindi ako doktor. Kag hindi ako makahibalo sang butang nga ina. Apang nakahibalo ako, Carmen, nga may rason si Gilbert. Nakahibalo ako nga maayo siya nga doktor. Kag madamo ang nahibalaan niya sang sa tiyo niya. Bangod, abansi na subong ang pamaagi sa pagpamulong, Carmen. Apang, basi matuod kung mag-ayo pa si Cardo? Kag kung mag-ayo si Cardo, ini na makabulag sa iya si Marigold. Ini na naton mapasulod si Cardo sa mental sa bulig ni Elias Mugatar. Kag tubtubuhi nga magaanto si Marigold kag si Uwin, Carmen. Ano abi kay si Marigold mo? Wala pa siya magdesider nga mag-upod kay Uwin. Kung tani, wala na siya sang problema. Pabayin na lang ina Makadto na lang kita sa plan B. Ano naman ang plan B? Hambalo naton si Kapitan Aurelio. Nga hambalo niya si Gilbert. Nga hindi na lang pagpadayuno ng ihandom nga operahan liwat si Cardo. Ay, husto. Basi kung badala siya ni Kapitan Aurelio. Sige, Kristal. Buhata ina sa labing madali. Maayong adlaw, Kristal. Kapitan Aurelio, salamat kay nakakadto ka diri. Oo.
Gali, may dala akong hampanganan para kay Mateo James kung magdako na siya. Hampanganan? Ano ina, Kapitan? Pakinhason nga dako. Hindi sa sinimapilasan kagin pahining ko na ini. Ari. Tanawa. Wow! Katahom, Kapitan. Patod nga maluyagan gid ini ni Mateo James. Di nagali iya si Gilbert. Nagbisita siya sa iya pasyente, Kapitan. Kag nakahinambit siya. Nga basi kung makahapit siya karon dito sa balay mo. May kinahanglan siya sa akon? Wala man siguro, Kapitan. Basi kung lumaluyag lang niya nga maghinambit sang iya mga plano. Plano? Ano nga plano, ina? Nakahibalo ka, Kapitan. Gusto ni Gilbert nga operahan liwat si Cardo. Ano? Paoperahan niya liwat si Cardo? Ay nga aman? Ginbulong niya ang bukol ni Cardo sa ulo. Kag nakita ko nun niya, nga may diferensya ang pag-opera sa kay Cardo. Nakita ko nun niya ang agis ang pinalian sa ulo ni Cardo. Kag kung matagdnong kuno ini, basi kung magbalik ang memorya niya. Maayo ina nga balita, Kristal. Sa ano nga nagmayo nga balita, Kapitan? Basi naton kung magdugang pagid ang paglain sang ulo ni Cardo? Wala ka bala sang salig sa bana mo? Wala. Nakahibalo ako nga maalam si Gilbert, Kapitan. Kag nagdugang ang iya mga pasyente sa nag-ayo si Mrs. Alonso. Nga daw mapatay na. Ginatagan siya sang taning ni Dr. Deb nga tiyo niya, nga isa na lang kuno kasimana ang tinir niya sang kabuhi niya. Apang naayo ini ni Gilbert. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000! Ikadua nga hatag! 2,000! Ikatatlo nga hatag! 3,000! Ikaapat nga hatag! 1,000! Ikalima nga hatag! Imo nga balde sa Boracay. Thank you! Ako galing si Delilah Balinas sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, nagdaog sa promo sang Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Week 3. Gani ginaagda ko ginang tanan nga pamati dira kag kamo maga